Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Nagapalangga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para inisingit tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time. Gabi na pero nagkagios-gios lang ako dari sa akong ginahigdaan. Daw hindi ako makatulog. Daw hindi abi ako makapati nga kami na sabong ni Catherine. Maayo pa siguro. Mabangon ako kag mainom sang tubig. Aring baso. May naman na ako. Kuntani, wala na sang upang sa amon nga relasyon nga duwa. Kuntani, mangin okay lang kami. Mabalik na ako sa akong ginigdaan. Pare Miloy. Ari kagalide. Ari kagalide ako pa. Kamusta ka na, Pare Miloy? Okay lang. Matawhay pagabuhi ko. Bisan wala si Basyang, tawhay pangabuhi mo? Basta uhay gani di kay way siya. Uy, si Choy Panso, ari ho. Nagbangon siya. Magbag-o na kamo nga duwa. Subong nga nagaedad kamo. Kinahanglan ninyo sang pagbag-o sang kabuhi. Ginsi para niya kabuhi ya. Pero, Choy Panso, kinahanglan nato na mag-enjoy diri sa kalibutan. Mag-enjoy kamo sa maayo nga butang, hindi kamo mag-obra sang mga kalainan. Ilabi na gid ikaw, Miloy. Asos, kung baka tubag sa ko, doy kung balo sa kabuhi mo sa una. Hindi mahibalaan, madula kita diri sa kalibutan. Oh, bad. Kinahanglan nato nga magbag-o kag magbalik sa kamatuoran. Suplemento, di siya gano'n, suplemento, di siya. Amo do amo gina. Kaya tigog ako daw una pa sa sako dula eh. Nga amo kamo sina. Kung may nagahambal sang kamatuoran, ginahimuan ninyo sang pagpiniluso po. Wala, hindi kami abot sila. Nagkapamati, magkabi sa kamatuoran. Nakita ko nga wala pagid ka mo bag-o sang kabuhi. Manugpatay na gid siya. Nakita mo ang akon asawa nga si Josie. Ayo. Siya ang example ko sa pagbag-o. Sikat na siya nga vlogger. Pero wala ka bala makahibalo nga. Ara na siya sa kalainan sang una. Subong sang nakilala niya ako. Gindala ko siya sa kamaturan. Ba? Puwerte ba? Puwerte ba? Oo. Do wala pa ko nabi kabalo sa istorya ni Josie, dalaga si Josie. Nga ano gid bala kadalom ang nahibalaan mo sa iya? Dalob budlay tong karon. Nga nakahambal kasi na, Miloy. Abang ko tala siya kung detalyado gisugid ni Sibo kung kabatuuran man. Ang tanan niya ginsugid niya. Ginhambal niya sa akon ang mga tinaga nga puro tanan kamaturan. Wow. Bayo gid very good. Pero labay man akon, Pare Miloy, do kagwapo sa mong si imo karon kuno sa gabi mamasyar ka kay Basyang. Oo. Mamasyar ako kay bayhambal ako siya. Anong ihambal mo? Chismoso man ang isa nyo.
Ati, sige, mag-amat-amat ka na dito, babae. Si Choy Pansyo, kay... Ako, malibot ako para sa pagsugid sang kamaturan sa mga tao. Kamu, ano ang kabuhi ninyo nga duha? Sige lang, di ka magabalakag. Kung mauna ka patay, ako na barbalibot. Abaw, Lola, aga pa do ka gwapa na subong sa imo, haw? Apo, mayong aga. Lola? Ano abi ka nag-chat sa akon si Lolo mo Miloy bala? Ha? Ano ko no? Mamasyal sa di ko sa akon sa gabi. Ay, abaw. Abaw, sa gabi pagali. Pero nga grabe ng porma mo, Lola, haw. Kagwapa na sa imo, Ano abi abo ka? Do hindi ka lang excited ba? Sa tuon ng apo, excited din ako katama. Do pamatsyagan ko. Do nangin dalagita ako liwat. Abaw. Abaw, wala pa untat ang uyat mo sa cellphone mo, Lola. Ginalantaw ko lang kung nag-chat na si Miloy ko sa akon. De, ara, Lola? Hala, wala. Tanay pa. I-check ko bing Twitter ko. Basi nag-tweet na to siya sa akon. Believe ko bala sa inyo, Lola. Sa inyo ni Lolo Miloy. Ka-high-tech sa inyo, Ay, sus, hindi man apo, medyo nagasunod lang sa uso. Pero, ang date karon namon ni Lolo mo Miloy. Ano, Lola? I-post ko na karon sa akon nga YouTube channel. Ay, hala. Nakayuhuman ko sa inyo, Lola, ba? Uy, hala. Dahil, malabas si Lolo mo ilyong ho. Ato siya ho. Tawgon ko bala. Elyong! Elyong! Hala, hindi. May morto. Ay, hala. Basyang, nga mo sinang porma mo, haw? Nga mahambal ka nga murto. Amo sini ka gwapa, murto. Ay, sorry. Morwan lang gali, kay ikaw lang isa. Joker kagid ba, Lalo? Ay, sus, Elyong. Huwag ka ganda apot istoryahon. Ay, mo na nga. Kung ako ang babae, ay, hindi ko magnobyo sa imo. Ay, sus, Basyang. Ambot, anong ginpakaon mo kay Parimiloy nga nagpatol na siya sa imo? Ang gugma sang mga tigulang. Daw sa igila nagakaman. Bisan anhon mo sang tikwang. Gakapyot gid sa kabataan. Daw si Elyong lang.